Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Rainta minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, ayo lang nga pagpamati. Update ninyo kami sa pagpangalagad humalin subong oras tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kagawapod man sa aton nga mga newsline na reporter. Agosto 19, 2021. Palihog like, share, kag follow sa aman nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa aman nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Palihog lang like, share, and follow para nga ma-notify ka mo insigida. Sa mga listeners ta dira sa abroad, sa mga Pinoy kag mga Ilonggo, kumusta na kamo tanan? Sabay pa nga okay lang kamo tanan ha? Wala sang problema. Webes kita subong. Was Biyernes na naman. Ikaw kadasig lang sang inadlaw. Standby anay sa atong mga listeners. Standby sa aton nga mga viewers. Kay check ta ang Pag-asa Iloilo. Sitwasyon sa nga panahon. Ibaloon ta kung kumusta na ang panahon sa Western na Visayas. Ano ang palabuton buwas? I-check ta ang Pag-asa. Garing lang ang Pag-asa. So base pa lang mag-asabat para ma-check nato ang sitwasyon sa panahon. Sa mga nagahilay-hilay na dira bago lang tapos panyapon, hoping okay lang kamutanan. Babay pa nga ang mga kabataan nara na sa sulod sang inyong panimalay. Iti alas 9, kuandason mo ang curfew. Kinanglan mapugo nyo ng inyong mga bata, matipon nyo na nga magapabilin sa sulod sang balay. Hindi na dapat sa agad guwa-guwa. Kaya halungan tang COVID, halungan tang Delta variant, plus ang bago naman nga variant nga Lambda. So hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Kay kung maghatag kita sang kumpiyansa, kasi malatnan kita. Kag mabutang salang-alang ang aton nga pamilya. So amo na ang panugyan naton sa inyo nga tanan. 34 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Samtang nga masako-sako ang Pag-asa,
check naton ang aton nga mga headlines. DOH Secretary Francisco Duque III nagalingin ang iya nga ulo bangod sa mga deficiencies sa iya departamento nga natukiban sang Commission on Audit. DOH Secretary Francisco Duque nagpasalig sa Senate hearing nga tagan sang special risk allowance ang tanan nga empleyado sa hospital nga na-expose sa COVID-19. Secretary nagpasalig sa committee nga magasumiter sa mga pangalan sa mga health workers nga natagan na sang SRA. 35 minutos na nakaligad sa alas 8 sa dugang impormasyon. 42.4 billion pesos nga balor sang face mask kag face shield gina-question sang mga senador. Private Motor Vehicle Inspection Center ginsubject sa dialogue ni City Councilor Romel Duron, chairman sang Committee on Transportation. Sa dugang pagid nga balita, mga suspects nga ginkasuhan sa mga katapos ang Dingli Police Station, ginpasuni nangawat sa variety store na identify sang tag-iya sang grocery store sa Balasan nga amuman ang nangawat. Border restrictions sa probinsya sang Antique, ginpalawig. Iban nga health workers nagareklamo wala sa gyapon nakabaton sang special risk allowance. Difon Mayor May Garnasi Kalaunan nagpagwa sang executive order nga naga-establisar sang restriction kag limitations sang mga aktibidades sang mga pumuluyo may kang tanan sa pagsaka sang numero sa mga na-infect sa COVID-19. 44 ka wanted persons nadakpan sa Birada Simana. 7 ka most wanted persons arestado. May nadakpan sa illegal drugs kag 5 ka motor bangka na impound bangod gingamit sa illegal. May makita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakas ang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Gusto nyo man magbakas ng preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Patio, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sa preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Najama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Sa mga listeners naton ka mga viewers, labi na sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday kay Ma Maria Luisa Napano. Happy birthday. Happy birthday man kay Manuelita Sibongga. Kay Ma'am Nalawpano alin sa dekada 90. Kay Ma'am Ross, taon ni Ramitan.
natamyaw kagit sang maayo nga pagiwat sang kadlawan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Sa tanan nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Minutos na nakaligad sa alas 8. Sa taga City Government, salamat gid sa mga sa ginatag nyo nga sweldo, sa ginhire nyo nga mga health workers. Kumusta yang isaray? Ha? Hambal sang mga senador, tanan ina, no? Makabaton ng mga nagatrabaho sa ospital, hindi bla mag-disinfect ka mo, hindi man sila nga porsyon lang, tanan man. Ha? Kag ang COVID, hindi bla airborne, tiging klaro na dapat tanana hatagan nyo. Di ini sila ang mga ginhari nyo, hindi nyo pangatagan, sweldo lang salamat, kinsigid kadlawang ginsweldohan nyo. How about ang isak bulan kag tunga? Anong tabo? Thank you lang. Parsyalan nyo lang. Habi nyo ay namon mamonitor. Nagsulod sa ilang nga ATM, 15 days lang. Ang 1 month, one month and 15 days, di niya nagkadto. May mga nagatext sa ato, nagligad pa ng adlaw. Linya basi, may kinahanglanon lang. Basi, gindivert. Ay, hindi man ta makambal mo sina. No? Hulaton ta. Kung ano ginman ang rason. Galing tayo. Daway sa may makapatag sa Mayo Ang kay Mr. Jiconlo man niya, tingin-tinguhan niya lang nga marimahin ang mga departamento. At least, mayara na nga development. Bisan 15 palang kadlaw nga sweldo nga supposed to be 2 ka bulan. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake, magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba. Bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake.
Graphics, Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan langit sa Molo Plaza sa tadlong sang opisina sa Bureau of Fire, Molo. Ang graphics ginapanagayaan ni Sir Manny Sanoy. 44 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Kahapon, sa ginpatawag sa Senate Blue Ribbon Committee nga hearing upod sa taga-DOH, diri gin plastar ang special rest allowance sang mga health workers. Gin pa isa-isa ini sa mga taga Department of Health kundiin ini na nagkadto nga ang iban nakabaton nga iban niya wala makabaton. Ano ang rason? No, anong rason? May mga ginpagwa nga mga statement ang DOH Central Office kun nga ang wala makabaton ng iban ni. Kag siling nila na download naman kuno nila sa mga regional directors. Kung na-download na sa regional directors, how ka mang iban, wala pa yan makabaton. Standby yan ay. Kaya sa atong linya, ang Pag-asa Iloilo, obod sa kay Engineer Michael Viola. Palihog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Correction, nyara sa ato ni linya, si Jan Michael Jongon sa linya. Jan, go ahead. Yes, sir, mayong gabi. Oo. Mayong gabi sa Mayong gabi, sir. Yaring latest update sa panahon, sininga adlaw, August 19, 2021. Ang tropical depression niya si isang uli nga nakitaan sang alas 4 kayo na sang hapon, 1,280 kilometers na silangan sa Northern Luzon. May maximum sustained winds kaya about 45 kilometers per hour malapit sa sentro, Gasinas 55 kilometers per hour. Ini nga bagyo Gawlagos northwest part sa Kadasigon nga 30 kilometers per hour. Sa subong waay tropical cyclone wind signal nga din isyo kag waay ini direkta ang epekto sa bisan din nga bayan niya Kampungsod. And sa nga latest track, manubo ang tsansa sang paglandfall sa bisan din nga bayan sa Kampungsod. Sa subong ang easterlies pa dahil nag-apekto sa bilog na pungsod, may mga gugalumon tugtog sa magalumon nga kalangitan. Ang Western Visayas, may mga isolated ng mga pag-ulan kag mga thunderstorm. Ang Western Visayas, mahina tugtog sa sarangan gikan na silangan, may makanay tugtog sa sarangan yung mga pagbulod sa kadagatan. Temperatura sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Adlaw nagtunod alas 6:07, kay nang kasusudmon magasilak alas 5:40 buwas aga. May latest update sa panahon, gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon ngayong gabi. So, why kita na sa low pressure o kung weather disturbance sa Engineer Jongon, sir? Sa subong, sir, as mentioned kayo na, may bagyot kita sa sulod Sampar, si Tropical Depression, isang, pero ay sa direktang epekto sa isang din nga bayan sa Pungsod. Team Mayadgid. Sir, thank you so much. Kagamay yung gabi. Welcome, sir, kagmay gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Din na kita to? Sa din na kita to, dula na kita. Sa komentary ta to. So, sa special rest allowance ni, dito nga ginambal sa mga senador, dapat ang mga health workers, hindi lang pagpilion kung sino lang ang assign dira sa COVID areas. Nga ang virus, way galupa daw, hindi ni airborne now. Nga mapili lang ang virus kung sino hapunan niya da. Tiginatag to, hasta ni Senator Pia Cayetano nga mo ini ang nag-sponsor sang bill para nga mangin kasuguan na ini siya.
Di tanan-tanan. Dapat mahatagan halin sa basurero, utility, driver sang ambulance, nurses, medtech, pharmacist, doktor, nga naga-duty da. Hindi lang ang inyo nga dita recorder da ang makabaton. Dapat tanan ina makabaton nga ara sa hospital. Di nga wanyo gin panghatagan ng iban. Nga ginpili nyo lang. Kag ginatagan man sang instruction, si Secretary Duque nga magpakig-angot sa mga leader sang union nga gin-establish sa mga nagkalain-lain nga hospital. Hindi sila nga magmatumato lang sila panagtagto parang may transparency. Makahibalo bala? Nga hindi sila nga idirekta mo to sa chief executive o kung sa chief sang hospital nga basi tago-tagoon pa nila nga sa ulihi manukot ang mga health workers. Yan. Ging klaro na ang ina nga mga pagsulundan. Plus, ginambalan man si Secretary Duque nga ang mga regional directors pabalon niya kag mayara sa nga i-create nga grievance committee nga amo ang maga-take over, amo ang maga-sala ni sang mga query nga hindi nga saludo niya lang ang mga one-man army siya. So dapat nga mayara na da nga maga-attender. Kamo sa DOH, hindi kamo magpinungko lang da. Nga magpa-pritso lang kamo ang mga health workers nyo, pabayaan nyo. Dapat atupangon nyo ni sila. So nagpasalig man si Secretary Duque nga kutob sa mga health workers nga nahatagan ang ilang nga mga pangalan nga nabutang na dito isubmit sang DOH sa Senado. Para mangin transparent. So, ang rason pagid, kung nga na why maubos ini gasto ang 9 billion nga yara sa bayanihan to, kay gin-release ko nung pondo, subol na. Sampit sa 25 lang sang Hunyo. Ti Hunyo 30. Bugto ng hurangos sang bayanihan to. Ano ang natabo? Nga sampit sa 25 lang sang Hunyo gin-release, pizza 30, why na dason? Why maubos ni panagtag? That's why kuno nga why mahatagan ng iba ni? Kay ang matudtuod gali nga natabo sang 23 lang niya sang Hunyo gin-submit sang DOH ang ilang request sa Department of Budget and Management. Nan. Pizza 24, why opisina? Tiginatag gin-release ang DBM, pizza 25. Tiambal sang sekretary sang DOH kag sang iyan ning ASEC nga si sino to? Mernato kag Yusek ya. Nya subol-subol kami chairman Senator Richard Gordon sa pagpanagtag pag-download sang pundo. Instead nga 9 billion ang na-download mga 6 point something lang billion, 6.7 nga instead mga 9 more than 9 billion ini ang ipanagtag sa mga health workers. Gimpamangkot anong rason nga mula na iya bangod sa oras subol-subol may sobra nga 3 billion hindi na kuno mapanagtag kay tapos na ang deadline sang bayanihan to. Makon mo lang na. Anong ginabisi-bisihan nyo daman? Nga para ini sa mga benefits sang health workers nga wala nyo gin-process ang mas temprano. Iproseso nyo ya, dali na lang ang deadline.
kag ibasol nyo sa iban nga ahensya karon kay nabuklo ka mo. Ti kundi wow mali. Amo nang rason. Kay gintutukan tagid ang ilan ng Senate hearing niyo sang Senate Blue Ribbon Committee chaired by Senator Richard Gordon. So dito nabuking kagambal pa sa DOH, wala na kwarta. Ang DOH, wala kwarta nga may ginbalik pagani ka mga 1.6 billion halin ni sa ni capital outlay. Yan no ang balsang DBM, pwede ninyo ma-realign. Di nga wala ninyo gin-realign now. Why kuno sila baluway man kamo mangkot. Dason kulang kuno ila kwarta, ti way man kamo nagpalaga suno sa DBM. Ano man? Karon pantuson nyo ang mga health workers. Nagahangla na naganganga ng baba nila. Nagaplano nga mapahuway-way, ti kunali magpahuway. Kamo sa taga-DOH da, ma-take over sa hospitals, sa private kag public hospitals, kamo ma-duty to. Kay ginpabuyan-buyanan yung paghatag ni nga ila nga mga benepisyo. Hindi lang ni gali hazard pay. Hindi lang SRA. Hasta ng ilang panawag nga MAT, transportation allowance, meal and transportation allowance, dala pa na di gali. Ti nga ginapabuyan-buyanan nyo Kamo lang yang busog, ang mga empleyado nyo gutom. Ang kung tanawon ta, soldado nyo tuyag kamang, gapangita pamagi kung paano malutsan ng kontra. Kamuya, gatiyanan lang da, gapa-aircon. Why nyo ginaprocess sa madali nga panahon ang ilang nga mga benepisyo? Kung ninali mag-alburoto, ang inyo nga mga soldado, ano matabo? Basi pinaarakan kamo no? Nga pariho to sa una bla sa kalibo, nga sa sobra nga pressure sa PO1, tanuan on tabo, ondi, wagtang astang provincial director sang pulis. Amo mani ang ginatanaw sa mga senador. So, mayara nga kasaypanan, mayara nga lapses. Ginako na sang DOH. Dilingin ulo ni Secretary Duque. Ano gani Secretary Duque? Nga naglingin ulo mo haw? Anong problema? Secretary Duque? Daw problemado ged? Sorry po sir. This is OIC Director Rowena Laura of Financial. Dali lang ged. Ano ba yan? Gulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Ano ba yan? Gulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Ano to? Ano ba yan? Gulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Gulo-gulo? Gulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Gulo-gulo ng utak mo. Bangod sa sining nga mga deficiencies. Anon siya sa Senator Gordon? Si Secretary Duque? Kaya mo na nga gagulo na kunong utak ya? Senator Gordon? Marami kayong psychiatrist dyan sa DOH. Pagamot ka muna sa psychiatrist sa DOH. Meron kami dito mga psychosocial support dito. I know it's very stressful to work in the government. So please make sure that you get it done. Amo to, si boss nyo, si Secretary Duque, gulo na kuno utok ya. Tinambalan siya ni Senator Gordon, chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Patanaw ka sa inyo psychiatrist. No? Total damo man da psychiatrist sa DOH. Patanaw ka. Kay base tuod la. No, budlay na. Kaluoy man si Secretary Duque.
Kaluhoy man si Secretary Duque. Gagulo ng utok ya. Garambol na mo ang mga problema. Secretary Duque, ano gani? Secretary Duque, ano ganing utok mo? Ano ba yan? Naggulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Ano ba yan? Naggulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. So gulo na utok mo. Hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Sa karon kay gulo na utok mo. Anon sa Senator Gordon? Marami kayong psychiatrist dyan sa DOH. Pagamot ka muna sa psychiatrist sa DOH. Meron kami dito mga psychosocial support dito. I know it's very stressful to work in the government. So please make sure that you get it done. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay Mary Grace Bautista, Heartstone Balayo Hidama, Eva Ruby, kay Julian Bautista de Celos, kay Gemstone Manzano Kayabyab, Leslie Londonio, Manuelita Sibonga, Mary Joy Castiva, Mary Eve Santia, kay Cheryl Malunes, kay Elsie, kay Joy Tamayor Labordo, kay Christian Laguerta, Tom Sales Aldabon, Ellie Daanoy, Christine Kit Gumbok, man kay Joanna May Gumbok, Hernani de la Cruz Galvez, May Antalagon, Nejma Tupas, kay Win Joe, Antiting, kay Tolando, kay Manong Boyboy, kay Linlin, man kay Shasha, kay PJ, kay Bibi Polpol, kay Jennifer Villa, Olivia Saspa Marcelino, kag Ed Kasidsid. Mayong gabi. Gapangita bala kamo sang reestrado nga veterinarian agod mapacheck upan sang inyong mga kasapatan, mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, reestrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga kasapatan. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Dos minutos na nakaligad sa last 9. Padayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Diri kita sa pagplastar sang Senate na hearing kahapon para mabatian nyo ano gid ang mga nagkalahinabo. Yari si Senator Gordon ang pagbatian sa mga palamangkutanon sa taga DOH. Upod sa mga senador. Ano sasabihin nyo ngayon pag sinabi na hindi totoo yan? Sige na, talangin natin. Jocelyn, totoo ba yung sinasabi? Umabot ba sa inyo yung sinasabi ni Mylene? Yun nga po ang problema. Yun nga po ang problema, Honorable Chair. Napakarami po ang mga nurses at iba pang manggagawang pangkalusugan ang hindi po talaga nakatanggap ng mga benepisyong mga nabanggit. SRA, Active Hazard Duty Pay. Hanggang sa ngayon. Amo to ang nurses, ang nurse nga nagareklamo. Nga wala makabaton ang kalabanan nga mga health workers. Liyaw ko ang full bla sang Senate hearing. Iliyaw ko pa bati ang full nga Senate hearing to.
Mayong gabi kay Babs Villanueva, Reynaldo Francisco, kay Pamski Santillan, kag Rovan Alave Adjo. Kag sa liwat, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Loadleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapangobra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Buhay kayo. Thank you. Nakikita na po. Ayan po. Malinaw po, naririnig ako. Malinaw po. Malabo lang yung mata ni Senator Dillon. Bali po yung nabanggit. Siguro kung pupuntahan na po natin yung tungkol sa problema po sa special risk allowance. Ito po kasi may mga pictures po kami ng situation ng mga nurses po. Gaya na banggit ni Mama Maristela Benohar, yung kaso po ng taas ng cases po at saka yung issues po namin sa sahod po ng yung problema po sa contractualization, problema po doon sa compensation. Ano po. So ito po yung aming specific na tanong with regards po sa Department of Health. Number one, how was the 2020 1.74 billion pesos earmarked for emergency hiring of healthcare workers spent? How many nurses were hired and where were they deployed? Number two, how was the 2021 16.58 billion pesos earmarked for HRH deployment of 23,364 health workers spent? How many nurses were hired and where were they deployed? So, thank you po, Honorable Chair. To continue, ito po yung sa slide na nagpapakita po ng benefits ng mga health workers during the COVID-19 pandemic. Sa Bayanihan 1 and sa Bayanihan nagka-problema po tayo sa pagbibigay po ng special risk allowance at saka yung active hazard duty pay. So far po, marami pa pong nagre-relay sa amin ng mga messages, emails, messages po. Naghihingi po sila ng tulong sa amin kung paano ipaabot sa pamahalaan ang problema nila na hindi po natatanggap ang kanilang mga special risk allowances at saka yung active hazard duty pay. Ito po na-collate namin ay ilan lamang po. Ibig sabihin po, hindi pa po ito natatapos, no? Ongoing pa po. Pero actually po, naggawa rin po kami ng online survey. Pero ipakita ko muna po itong table namin na kung saan nakalagay yung health facilities, kung anong region at saka yung remarks. Kagaya po ng ACE Medical Center ng Cebu na walang natanggap mula nung September. Ito po ay sa Region 7, Alcala Municipal Hospital. Sa Region 2 po, sinasabi nila na wala po silang natanggap mula nung September pa, ano po, hanggang sa ngayon. So sa Camiguin General Hospital sa Region 10, wala po silang natanggap mula nung September 10. Sa Chinese General Hospital, dito po mismo sa NCR, at kasama rin po namin sa ngayon,
yung presidente ng Union ng Chinese General Hospital. Nandito po siya ngayon, kasama namin si Mr. Jess. Sa Cebu Provincial Hospital, Danao City, Region 7. Dagupan, Dr. Villaflor Hospital, Region 1. Walang natanggap mula September. De Los Santos Medical Center ng Quezon City, NCR. Hindi lahat ng health workers ay nakatanggap, bagamat meron. Ito po ang nagsasabi yung mga nurse na kahit po sila ay naka-assign sa COVID wards, nag-cater sa mga nag-positive ng COVID, ay wala po silang natanggap. At kahit nag-submit po sila ng requirements sa kanilang hospital management, ay wala po silang natanggap. Sinabi na walang budget. Sa Divine Word Hospital po sa Region 8, wala pong natanggap mula September 2020. Metropolitan Medical Center, dito po sa NCR, only 304 out of 1,300 po na health workers ang naka-receive. Sa Nurse Deployment Program, HRH, sa BARM po, ay wala silang natanggap mula noong September 2020. Our Lady of Lourdes Hospital, dito po sa NCR, ay wala din pong natanggap. District hospitals po ng Cebu, mga outsourced nurses po ng Region 7, wala po silang natanggap mula January to June. At kasama po din natin dito na isama po namin sa inyong indulgence ay si Mr. J. Ford na taga Cebu District Hospital. Pampanga District Hospitals, lahat po sila, sinasabi nila sa amin, sa Region 1, wala po silang natanggap. Region Sa 3 Pasig po yan. City po, Region 3. Opo, sorry po. Pampanga, pero sigurado po kami na Pampanga District Hospitals, lahat po ng nurses nagsabi sa amin na wala po silang natanggap. Pasig City COVID Referral Center po, dito sa NCR, wala po silang natanggap from January to June 2021. San Lazaro Hospital, dito mismo po, katabi ng DOH, NCR, yun pong ilang members natin ay nagsasabi na naghihintay pa po sila ng SRA mula January hanggang June po. Marami pa po sa kanila ang hindi nakatanggap. All right. St. Luke's Medical All right, Center, Miss Jocelyn. Obviously, I would like, kung tapos na yung DOH sa kanilang kwan, obviously, nakikita ng mga senador, may problema kayo sa pagpapadala ng pera. Hindi natatanggap ng mga nurses yung kanilang dapat matanggap. So amo ni ang datos sa National Federation na Presidente sa mga tagpamaba sa health workers. May kang tanan sa mga wala makabaton sang SRA. Pamatiyan ta ang paggaling sang mga senador sa taga-DOH nga wala matapod hatagan anong ilang mga rasones nga wala maubos ni nga wala maubos kay nabutang man sa layi tanan nabutang dira nga ara dira sa ospital hatagan airborne ang COVID, pilion mo lang kung sinong hatagan nimo ni sa SRA. Kung sino lang nag-duty dito sa COVID area, amo lang na ang makabaton, kag hindi pa lubos nga mabaton nilang 5,000 a month. Sino ga-identify ni? Ang direktor kuno sang ospital kung sa DOH pa. Sino da ang ginatugyanan sang direktor sang ospital? Sino ang gapanglista nga ginapasa sa DOH? Dapat tanan nyo day lista. Why na siya gagi da sa DOH sa COVID area why na da sa sangkwan why na da siya gakadto sa sa COVID area? Why na da siya gagi? Why sa gasulod sa ospital? Ang empleyado ninyo? So basurero, utility, driver sang ambulance nyo, hatagan nyo. Hindi lang ang encoder na mag-identify.
O kung sino daga pang lista, ilista yung tananda. Kay hindi ina inyo kwarta. Kwarta ina sang gobyerno. Pareho manibla sa personal protective equipment. Ginatagan ka mo sang gobyerno para sa inyo nga PPE. Katapusan na charge nyo gani sa mga pasyente. Why ka mo muhuya? Hatagan ka mo sang gobyerno, ngayo ka mo para PPE ninyo. Tapos i-charge nyo siya sa pasyente. Tag 2,500 pa. Ano pulo sa tag ni sang gobyerno man? Ha? Ano? Ginatunto nyo hasta mga tao? Ang mga pumuluyo nga mo ini naghatag nakuhaan sang taxes para nga ihatag da sa inyo. Katapusan, ang mga pasyente da, mga ultimo na gidsukto nyo pa sang PPE nyo. Ang PPE nyo na yung ginatag, di na makadto. Ha? Hatagan ka mo, dako budget. Sang PPE nyo. Nag-overprice lang gani si Yusek Lauto nga nag-resign ng tunto yaw. Dito ya paging kuha to China, inchik nga mayari man deris Pilipinas. Balaan niya guro matukiban siya, nag-resign, taga Davao ni siya kuno. Ha? Nausisaan sa Senate hearing. No? Ini si Law eh. Pamatihan ta, balikan tang Senate hearing. Maraming salamat po ulit, Mr. Chair. Sir, ito yung gusto ko lang hong i-present yung timeline. I think these are very important dates that we need to share with everyone. Na-point out na rin ho kanina na may lags ho in some areas. And I take note po of Senator Recto's comment po on the 8 benefits, but I'm just zeroing in po doon sa 4 po, plus ikalima ho yung compensation na slide ko ho mamaya. So this is the timeline po for the granting of healthcare workers benefits that's due for granting September 15 to December 19, Makita 2020. niyo da sa ilang slide. So, ara sa page, I will walk you through some important dates. Ang September ilan nga 11, timeline, the RA was katapusan signed, buklo sila sa and DBM niya, DOH hindi requested for 32,369 million po to cover our health-related responses po, including the granting of healthcare workers benefits. On September 17 po, we were given an approved appropriation of only around 13,401 million for health-related response, including healthcare workers benefits. So kung titignan po natin, honorable senators, we have a difference of around 18,732 million from our requested funding of 32.3 billion po. And then on September 25, we were able to meet with DBM on the submitted details of the breakdown of the 13.5 billion, wherein DBM also presented their own proposal po for SRA and AHBP. And then on October 27 po, we received a letter from DBM on the advice of SARO amounting to 20 billion 575 million. The 13.5 billion of which is part of this po for health-related responses, including granting of healthcare workers benefits. And on November 16, 2020, there was an issuance coming from OP on AO35, again for hazard pay, and AO36 on special risk allowance. And then on November 25, DBM DOH issued a joint circular number 1 and 2, so as we will be guided by we will be guided on the implementation of all these healthcare workers benefits. And on November 26 to 27, we have already downloaded funds to our various centers for health development,
DOH hospitals and other concerns. Noting po that the Bayanihan Act 2 at that time would be expiring on December 19, 2020 po. And then another slide po, Sir Chair. Again, this is the timeline for our healthcare workers benefits that are due for granting from December 2020 to June 30, 2021. Again, by virtue of the extension of the Bayanihan Act 2. So on April 8, sir, as you can see sa slide po, we sent a letter request to DBM for funds for SRA and active hazard duty pay funding for the provision of these benefits amounting to 16 billion pesos po. And then May 5, we received a letter from DBM denying the request for funds for these benefits due to lack of legal basis daw po. So forcing the DOH to appeal to the Office of the President to issue policy on the continuous granting of these benefits po, particularly SRA and AHDP po. And then on June 1, 2021, AO42 on the special risk allowance was released by the Office of the President. On June 16, 2 weeks after po, DBM and DOH had to issue a joint circular prescribing the amended guidelines on the continued grant of the COVID-19 SRA to public and private health workers directly catering to or in contact with COVID-19 patients during the state of national emergency. So again, naayon ho sa batas po yun, Mr. Chair, na gaya ng sinabi ho nyo kanina. And then on June 25, that same day, we received the SARO po from DBM and only for 9 billion pesos for special risk allowance. Again, our request was 16 billion to cover both EHDP and SRA, but we were given, of course, 9 billion for SRA only. And then right on that same date, we processed sub-allotment guidelines. We talked, syempre po sa lahat ng various heads of our health facilities, our regional directors. On June 25, the same day po, and this was a Friday, we signed sub-allotment guidelines and we disseminated for guidance to all our health facilities, to our regional offices. And that during this time, June 25, we were still receiving po, Mr. Chair, additional requests for additional benefits for some health facilities po na hindi pa ho nakapaggawa ng MOA, Memorandum of Agreement. Again, sir, if we have to transfer funds to a private health facility or to an LGU facility, we have to have Memorandum of Agreement per our auditing and budgeting guidelines, sir. And then on June 25, we processed sub-allotment advice and disseminated to all health facilities. And noting that on June 30, the law will expire. So lahat ho na makakaya ho namin, ginawa ho namin para ma-disburse and makarating po talaga sa healthcare worker yung karampatang SRA ho na dapat nilang ma-receive. So that's why yung explanation ho din kanina po na 9 billion, 9.7 exactly, 9 billion, 7 million was given to us as an allotment. However, again, due to time constraints po, we were only able to disburse with healthcare workers receiving SRAs amounting to 6.7 billion po. And that was done in a matter of 3 days, actually, sir, from Friday. Yun po, sir. And then, sir, one more slide, sandali lang po. For the compensation, again, this is one of the compensations due a healthcare worker. So dito po, ng honorable senators and our government officials, we were able to provide these benefits under Bayanihan 1, again, sickness and death benefit compensation, which is part of our RA 11494, from March 24 to June 24, 2020, we were able to provide 114 public and private healthcare workers who got sick, who died of this of COVID in the amount of 62.7 million po.
And then Bayanihan 2 from September 15 to August 16, last Monday lang po. We were able to provide compensation to 23,331 healthcare workers amounting to 493.9 million po. Again, for a total of 556.6 million. Yun po, Mr. Chair, maraming salamat po sa pagkakataon na to. Thank you po. And of course, So, mo tong presentation sang DOH, amo tong ilang timeline sa pag-release sang kwarta. Sa sulod sang 3 kadlaw na release nila mga 6.7 billion. Di alang palakpakan mo sila. Nga sino to sa laaw, ulihin nga nag-submit to sa DBM, kamugid lang pro. Submit nyo pit sa 23, ginbalik sinyo 25, dason na nagtag ka mo, silingon nyo nga sa kuay ged. Tinga primero way nyo preparar na. 25 minutos na nakaligad sa alas 9. Buwas, bantayin nyo pagid. Kanami sambilis ang face mask kag face shield nila. Tinaw sisahan man sa hearing. Na? Di kaya kita iya nga 42 billion nga face mask kag face shield man. Ha? Ang face mask tagduha lang pesos. Ang bili sa isa ka supplier may aragan is piso lang eh. Di kuha nila pila 27. Makon mo. Ang face shield mga 50 lang may aragan 40 plus. Kuha nila sa ila nga supplier na ang langga-langga 120. Gwapo no? Daw na-rectify diri ang pahayag ni Senator Manny Pacquiao. No? Aligasyon nga mayara nga corruption sa DOH. Ha? Daw na pamatud-an ni Senator Pacquiao. may away si Senator Pacquiao, may bawa boxing siya sa Domingo. Si Augusto nga kontrato. Title fight to, no? Title fight. WBA. Mabala na to na sa Domingo. Tingwan ta, no? Kay basip lang nga maka cover man na kita. Tingwan ta lang ha. Hindi ta pasaligid, no, sa inyo. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay June Kalumay, Ayan Vincent Casiple, Cirilo Tupas, Zenny Villanueva Octaviano, Lenny Ifondo, kay Secretary Eva Galifin, kag Barangay Treasurer Amelia Bautista, Diraman kay Precious Cabalonga, Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, Kagawad Betty Malion Talavera, kag Kagawad Rita Hurtado Lunasco. 28 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaina may ginhiwat nga dialog. Ang pamunuan sa Committee on Transportation. Pagi kay City Councilor Romel Doron. Ang ginistoryan diri ang parte ni sa Private Motor Vehicle Inspection Center. Nga ibutang diri sa syudad. Kay may ara na sa Bacolod, sa Rojas, may aran man sa Aklan kag sa Antique. Di galing way pa man tayo operate sa Aklan kag sa Antique, kay way pa sang memorandum. Halin sa Central Office. Ti diri sa syudad way pa man sa memorandum nga nagamando sa taga-LTO nga mag-operate ng inang PMVIC. Kay na nagiwat sang dialog. Ang pamunuan ni sang Committee on Transportation City Councilor Adoron. Kag dito nagtambong ang transport groups upod man sa taga LTO. Anong result sang ilang sinapol?
check ta dugay-dugay ang presidente sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association o kon Iklahuda President. Yara sa aton nga linya, ang presidente sang Iklahuda, Mr. Raimundo Boyet Parcon. Mr. Parcon, sir, mayong gabi si Johnny Diaz kay Sweet Don ang imong upod. Diyan, mayong gabi dyan, sa mga viewers sa Iloilo Newsline. Mr. Parcon, sir, anong result sang inyong nga dialogue kay na upod kay City Councilor Doron? Diyan, okay na, no? Upod natin dito sa aton nga pagdialogue na, ang si Councilor Duron, duha ka City Councilor, Councilor Ganson, kag Councilor Malabor, no? Kagadto kinato dito ang director sang LTO na si Attorney Didoy Hiduspa, no? Kagato man dito diyan ang mga transport leader, palibis kay Pitong Yap, no? Sa taxi, kag sa PUG naton ako dito ang nagrepresent, no? Kaina. Kadamo kinangin talakan naton dito diyan. Kag ginplastar man naton, no, sa LTO ang aton sinidiring kuning kaso. Once implement nila ining MBIC diyan, siguro madamo ni maepektuhan naton nga mga PUG, hindi lang PUG kuno ang aton sud nga private man nga may edad-edad na kuning kaso diyan nga implement nila ini by September katapusan na diyan. Oh, so anong response sang taga LTO may kantanan sa inyong nga concern? Kay na dyan, ginplastar naton before kita nagayo sang ilang mga suggestion kay na, ginplastar naton kay ti aton sinidira kay na dyan, ginambal naton, nga gin-suspend ini sa aton nga presidente, no, last year pa, nga hindi pagdayon nun, ining PMBIC, no, o galing ti sa subong naman, nambal ko kina sa Director Hiduspan, siling ko ti wagi kami kabalo, nga implement ninyo gali, sa September katapusan, no, kag October, no, kag kaina diyan basta naton nga hindi kita again sa modernization programs ng government kay amon subong sa ginulat attorney ining amon sinidiring ang tawag naton nga LPTRP sang syudad, no, kay once kara ng LPTRP sang city diyan do nang amon loan sa bangko, no, kag siguro diyan once nga may ara ng LPTRP by next year guro dyan, so kaya hambal natin sa kay Attorney Hiduspan, nga mamodernize kami, bago lang amon mga unit, kay ti ang palaguan ng mga unit dyan, amoning sa first batch namon palaguan dyan sa LTPRB, tapos sa consolidate, hining 400 units nga bago yan dyan, no? Kaga nga ito nga land bank, ready na for loan, no? Na ang kaso nga okay ng LPTRP, malon kami, kagsil ko kina sa kay Attorney Hiduspan, hulaton ninyo next year nga kuning kaso nga mag-modernize kami, wala ini question, mo na kinadyan ginaplastar naton sa ila, kag kaina nagrebatal si Attorney Hiduspan nga sininga kung imadayon gid man, kag in kaso nga smoke ka mo dito sa emission sa center nila, ang once makapasar ka dyan sa emission na dito sa ilang center, kag ang aton check mo lang nila dyan ang aton nga break para sining for safety sa aton sining mga pasayro nga nagasakay sa aton nga salakyan, kay ti nakitambal ni aton ni Hiduspan sang time nga ti kun ara kita nga individual nato nga smoke emission na center diri, wising inspection kundi after sa imo nga pag smoke alakat ka na paristro ka na dayon, pero dira sila diyan na i-check nila ang aton sinili nga brake, headlight, mga signal light, stop light naton, amo lang na after nga makapasar ka na maristro ka na nila, no, mo na diyan nga ti siling ko ka namon kaina upod sa kay Pitong Yap nga siling namon dapat may muwag ta kay mabudlay karon na okay sa LTO, no, ang suggestion ni Director Hiduspan nga visional lang, no, ilang taon nang nila kag tawag nato sini i-check ang plano naton kung pasado. Base pala dyan nga after 1 month or 2 months implement nila totally ining MBIC, no, kay 73 nga daan ni kabayulisyon kung kaso makabayular ka, no. Amo na dyan gani nga kaina siling naton upod sa kay Pitong Yap nga siling namon
nga dapat may muwa kita nga pirmanay kita between sa City Council, LTO, duha ka transport group, taxi kag sa jeepney nga kung once implement nila ang ginambal ni Didoy Iduspan ni Director Jan, sugot kami pero may muwa kami nga min trust tanto nga hindi pa daw tawag naton nga hindi pa kami modernize. Amo mangyapon no ang pag-check nila ti pabor kita si Direk ina diyan sinambal ni Didoy ni Director Iduspan nga i-check lang pati brake naton kay sakto man na diyan for safety sa aton sinidire nga mga commuters diyan. Oo. So mas mayo na at least kung mayara nga muwa. Kay tuod na ti paano nila ma-influensyahan to kay private gani na private motor vehicle. Kung pwede nila ma-influensyahan nga why sila sa muwas tala verbal lang da instruction tani nagtukod na lang sila sang iya ka gobyerno why nang private hindi blayet. Correct yan. Mo gani nambal na itong kina kay taking question down sila. Ang ining PMBIC nila dyan, diri sa siyudad yung laduha lang ni kwan diri ka center, no? Pila kalibo ang aton siyudad nga mga salakyan. No, once magdululungan din dyan, hindi ni kaya, no? Kaya suno sa ila, kada isa-isa kadlaw, 200 kuno ka unit ang ila nga ma-check, no? Masulod sa center nila. Pero hindi kita magpati diri. Gin-open man naton diyan ining MBIC diri sa may tawag natin sa San Miguel no iya sang government nila. Ite may budget diri ang DOTR nga wala nila ginpagana ini nga ginatag nila sa private nga kompanya diyan. Amon gani nga siling ni Didoy ti kabay pa nga ti Mariles ang budget dira sa DOTR nga iya renovate ining iya sang government nga MBIC dira sa may San Miguel nga area diyan. So mas maayo taning iyagid ka gobyerno Udlay galing kay ti iya ka private tapos pwede manggali sila makadikta mangita pa kita sa private para may bayad gid kay para man nga kabudlay galing magambalyet no. Budlay gani magambal. So lat-laton ta kabay pa nga mayara mo wa. Correct yan. Kaina, guys, tuloy na kami dito sa upod sa kaya Committee on Transportation, upod sa kaya Councilor Duron, nga August 24, maatag kami sa, makadto kami sa City Council, kag kung may muwa, mapirmanay kami sa muwa, nga amo kitong ngambal ni Direktor, nga ang aton nga emission testing, once makapasar ka sa emission testing, i-inspect nila ang imong brake, kag ang imong headlight action dyan. Oo. So mas mayo na at least ipa-subscribe da son panotarize para nga wala na sang damo istorya pa. Ay budlay Mr. Parco na inabugado pro. Budlay diyan. Amo gani nga ti private ina nga company, hindi nato masaligan basi bala after 1 month no daw balila perdi sila. Kag wala sang muwa. Siguro i-implement nila no base naman lang di po amo nang pinadyan ka masakit sa aton na in kaso diyan amo gani ang balaton ka ina in kaso nga i-postro nila ining MBIC kag hindi man sila magsugod sining muwa nga ginambal sang LTO o ti private nila sila di ma-report pa tong representative sang sina nga mga center sa ila boss kag kuning kaso magsunod ma-okay ang boss nila dapat may muwa kami kag kun isang pati sa muwa namon diyan ready na nga mo nga mga presidente sa tagsa payobi sa Dingle, Dumangas, Guimaras, Antique, Miagao, San Joaquin, kag di sa may city proper. Ang kasi iposto nila kag wala sang muwa kag wala nag-agi sa amon na diyan sa aton sinidiri nga consultative meeting. Diyan guro preparado kami sa pag-untat biay kay team untat naman lang kami. Kundi untaton na lang amon para may pulos no ti ang aton sinidiri nga naluyan diyan ining mga computers naton pila kalibo na computers province kag citywide naton ang may piktuhan kuning kaso i-posto gini isang private no nga i-implement ining MBIC nila kay kini ato mapaktan ang utok tong private nga company no kay kinagastos sila milyones no di karon na hindi man na mabawi among ini diyan nga ti aton sinidiri mas mayo kung may muwa kami between sa City Council, sa aton sa mga transport, sa taxi, kag sa LTO dyan. Oo, line ito mo. Nga nagasto ka, ginikapitalan mo, kwarta-kwarta lang. No, tapusan, di mo bawi, budlay na. Kag budlay bla.
nga suktanay bla. Magsuktanay no kon pilaton da akon share no. Amo nang budlay. Sige, kung ano gid man na madangtan na paliog lang inform diri sa amon na Mr. Parcon sir. Thank you so much. Salamat yan, kag salamat sa Iloilo News yan. Mayong gabi. Mayong gabi. Santay 9 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. CL Diaz, Puchi Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Kagasyenda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz, Puchi Supply. Mayong gabi kay Erwin Alison Magarzo, May Rapita, kay Karam Estember, Bebs Villanueva, Henry Vargas, Norma Briza, kanday to kone, Antenine, Maya and Andre, kag kay Mama Bining. Kag saliwat sa aton mga ka-newsline, paliog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Dumduman nyo ni ang mga nagkaladak pantos dingle. Nga mga nagpangawat to bala kuno sa variety store to. Tim pasakaan to kaso. Madamo ang nagtanaw to. Gina-identify nila. Isa sa mga nag-identify ang tagabalasan, tag-iya sang grocery store. Kag-ilagin tumod ang duha sa nadakpan sa dingle, positibo nga nakitaan man sa CCTV nga nagapanguha sa mga items sa grocery store sa banwa sang balasan. Yaring confirmation upod kay IPPO Director Police Colonel Gilbert Guerrero. Just like Johnny, the Chief of Police of Dingli immediately filed necessary charges, criminal offense against the suspects, not only of the incident na sila sa isa pa lugar, but of course, ang paggamit siyang fictitious name. That include the driver. Well, accordingly, siyang din-interview ang driver, he is denying na he is not belong to the group. But when we trace back the commission of the crime, we are convinced indeed that the driver has connection and is part of the planner kung nakapalado sila ngayon. Now, what we did is we immediately informed other chief of police in the province and mag-asig delegasyon ang balasan ng kami. Kag din pala po sa aton mismo na the same people, one or two of them, ang namiktima man sa ila dito sometimes in last month or last week. And may baluan nato na they are also using different names. That's why we are calling of course sa mga nabiktima na basi na diparangan yun ng mga tao, mga isura nila, or sa may mga CCTV, try to check your recorded CCTV and then make a comparison, baka mo man yung nagsulod sa tindahan nyo. Kaya pwede mangyapon natin mapailan sa kaso. People will understand these cases kung mapalmanin natin ni Sir Johnny, preferably makapost sila sa bail bond kasi bond is a matter of privilege and right. So we cannot stop them from filing their or posting their bail bond. Much more na may mga tao sa likod sa ila na immediately nag-oppose sa bail. Oh, ang nakitaan dito sila sa balasan, sila man ini Japon nga mga suspects kag ang taxi driver amo man Japon nila da nag-service sila. Yes, Benjamin, I think they are not using taxi sa balasan, but the mere part of the modus operandi like salisi. Ang siling kita salisi, somebody is focusing with
with the person who is in charge of the store. Pero ang iba ni kaya nag-maneuver without the notice ang bantay. Kag sa uli, kung makapalusot na ni sila, kaya ang bala mo, iba niya, dyan magagmay lang yung mga tindahan. I mean, when we say magagmay ng mga tindahan, you're no longer hiring for the guard. But may mga dalag po ninangunod ng mga tindahan nila like grocery. Oo. So kung hindi kita maging maabtik sa pagbantay sila, malusot lang kita sa pananaura. Sa subong Newsline Johnny, wala pa. Ang nag-confirm na nag-react pa lang sa atin after all is Balasan. But we are not closing our investigation. Ang mga ganing with the help of your station, sa programa mo, nag-aapila kita na kumayara, we are free to visit Tingli Municipal Police Station to check the picture. Wala mo kung ngalan ang ilagay ginagamit ni Newsline Johnny. Oo. We cannot guarantee dahil ginaiba-iba na ang ilang pangalan. Oo. Nagligad to, nakapiansa sila sa kaso nga theft. Galing, pag gamit sa ila fictitious name, another naman to nga kaso. Subong nakagawa na sila sa Dingli Police Station. Well, the same is available. Ang kaso din pa sa Dingli Municipal Police Station is crime of theft through shoplifting. But a different case was filed for the fictitious name. But at any rate, saying ko, both cases are considered available. Oo. Na-counter-check sa syudad, sa Iloilo, ang ilang nga ginatiniran. Well, we are not confirming either or not dira sila sa city na Dapuli, but ginagamit nila na address Molo. Well, hindi ka siguraduhan na magsilin kita. They could stay anywhere by renting mga balhay, no, kung sa nila pwedeng matarget. I think what is important for us this time, nabala natin na nagbalik na naman ang ilang modus operandi, ang atong pag-alarma, ang pag-inform sa mga grocery stores, ang mga municipalities, be aware of people getting in and out. Kasama rin ang business nato, kung hindi kita makahire sa security guard, we encourage everyone na dapat mayroon sila sa CCTV na pwede din natin mabulig sa ato sa pag-imbestiga sa anuman na oras kung mayroon kita na ba na nakataludan na nagtabo sa ato na mga hindahan. Okay. Si IPPO Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. So mo to nagapanawagan siya sa mga nabiktima, sa mga kawatan nga nagapakuno-kuno nga taga syudad, gali taga Silay City, Negros Occidental. Kung mahimo pa lang i-check nyo ang data dito sa Dingli Police Station. 47 minutos na nakaligad sa alas 9. Kay Jan sa Pio, kay John Kapulot, kay Mike Estaniel, mayo lang ang pagpamati sa kay Bing Pabiuna, no? Kaya diraman sa iban pang mga katapos ang media ay Paul Tarusa, mayong gabi. Condolence gali kay Mirago Castillo, no? Condolence diraman kay Paul Tarusa, condolence man. Mayong gabi kay nong Nonoy Mark and ng Roxanne, kay Yana kag kay Johan, daraman kay ng RK kag kay nong Mark Calamba. Mayong gabi kay Oliver Sarabia Harjolin, Rito Chiva, Josan Bautista, kay Agripina Alizan, Peliada Salcedo Tamagos, and GP Palencia. Mayong gabi. I-check na to ng report sa atong koneksyon live and direct sa probinsya sa Antique. Palihog standby. Ming, please come in. Newsline rooming. Ka-newsline dyan mayad nga gabi, kag mayad nga gabi, Western Visayas. Regya sa Antique dengan kang kontrobersiya nga ginaimbestigaran kang Senate Boribon Committee. Anomalya nga mga kirasod lang nga transaksyon kang Department of Health. Ang reklamo nga ginaimbestigaran kang Boribon Committee kung bala na panagtagma ang diyang special risk allowance ang mga health worker diri sa probinsya sa Antique daw hindi pagyapon madakdagan mga kabiyanan ang ining distribution
kay diri sa Colase District Hospital, damo gyapon ang naga-report kag damo gyapon ang naga-talabot sa aton sang mensahe nga hasta sa subong kung saan o pa nila mabaton ang special risk allowance nila. Kay dugay naman ang ila sini nga ulat-ulat sini ka Newsline Danny Diaz. May report nga may isa ka banwa pero unconfirmed. Isa ka banwa pa lang sa Central Park kang Antique ang nag-enjoy nga iya sa ila special risk allowance na amo po ina ang sapon kang information diri. Ang ibang bagid luwas sa nagtamo legitimate dapat magabaton ng empleyado sa hospital. Nagainaway pa ibang diri kag nagabi na isay. Ngati ang iba na listato sila makabato guri daso marilis amon niya kami ang makabig frontliners kay makabato niya sa ito. Ang waay man niya madala. Ang tinuya ang hindi iya dapat makabaton amo ang naabay sa lista sa una bato nga yung lockdown kag district 1 man sa una man na point to why hindi sila gadyote na abay mainitani sa magabaton sang ayuda alin sa Department of Health mo why pa nila magabaton ang ila siniga mga dapat batonon din na wires marja parperjan o kung kanyos marjani parti sa listahanay mga kabyanan. So amo diyang problema sa probinsya kang Antique na hindi pariya sa mahambal kang DOS na na-download nanda na panagtay nanda diri sa Antique waay pa sang may naka-enjoy sang inig special risk allowance. Tidin to nagkadto. Hambal gito gapon sa hearing. Kag nagkomiter na to si Duque, Secretary Duque. Dapat tanan ina hatagan kay ang COVID airborne by kung ara ka sa ospital nga naga-duty sa COVID area ka o kung hindi the fact nga ara ka sulod hospital da duty alang-alang nga pilion lang sang COVID ang malatnan niya. Risgo man ina tanan. Naklaruhan to sila kay ginathag ni Senator Pia Cayetano nga mo ini ang author sang hagna. Hatagan kuno na tanan meng nga naga-duty sa ospital hindi nila pagpilion. Yang pati gaw na sa sulod sa administrative room pagkabaton man Ati laban-laban hasta sa munisipyo na. Bato na. Pero ang taga-municipal health ay ila ng obra, no? Ang sa municipal level na nag-obra sa municipal health, kay tanan-tanan man sila may mga plantilya man kay may obrahon related sa COVID yun expose sila tanan. Expose basurero, drivers ang ambulance, ang utility workers, ang mga nurses, medtech, pharmacist, doktor, nga ara da sa ospital. Ang wala mabaliit sa senador ni sa grassroots na pareha sa probinsya ng Antique, sa mga rural areas, ang nabalaan lang sa mga regya sa danom, ang nurses lang ang mga doktor sa midwife mo. Tigang balan na sila sa mga senador nga magpakigangot sila para transparency. May mga union na kada hospital mo, may leader, coordinate sila for transparency nga nahatag nilang budget sa direktor, amo ng budget, para mabalaan nila, Meng? Kanyos lang, Romeng? Amo na guro, para kanyos lang dyan, may dinbalik pa sila yung kwarta. Kaya man actually, kung ay mabuyag-yag, hindi man nila ni paghatag tanan-tanan, di ba? Di laban-laban Di amo na ng instruction ni Senator Gordon kay Secretary Duque nga balon niya mga regional directorya no? Nga mag-coordinate na sa mga leader na sang hospital para mangin transparent nga hindi sila pagdudahan
nga ginbulsa nilang kwarta. Amo na siya. Na amo na. Pido nagli nila ang balon nga why make balusang lagini. Ang siling ba nila nga patulog-tulog nga gabugtaw man na. Kapatod nyo, tunog lang, white balot, okay. Bala nila, kura mablaw ba? Ay, takmaan ko din ako pang kwarta sa budget. Tsaktogid Tsaktogid. Di ano siling ni Dukiaw? Ang galito-lito na utok ya. Ang galiro-liro na. Di ang balansa ni Senator Gordon. Are-are aming di na to gani. Gano na ulo mo gani, Secretary Duque? Ano ba yan? Gulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Gulo-gulo na. Ano ba yan? Gulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Gulo-gulo na kuno utak ya Newsline Romeng. Di ano ang bal ni Senator Gordon? Marami kayong psychiatrist dyan sa DOH. Pagamot ka muna sa psychiatrist yung sa DOH. Meron kami dito mga psychosocial support. Pagamot ka na eh. Lingin ulo ya mo. Kaya damo problema sa iya tanan. Sa lalay. Damo-damo mo. Nga discrepancy. Kag nausisaan sang kuwa. Hindi nila mabasa ang kuwa. Kaya sakto man no. Ang findings ang kuha, Newsline Romeng? Kasi ako na lang, ang balik Gordon ito nga magpaidalan sa psychiatric test. Indirect of seeing ito nga acceptance na nito. Kaya ang kulang mo kakuon niya lang natin umang-umang na siya. Kasi acceptaron na lang nito. Kaya nang umang-umang siya kay para mo ni ang makapapara kang mga problema na basin priso na. Gasakit na gani ulo ya, gulo-gulo na kuno utak ya. Ni Senator Gordon, chairman sang Blue Ribbon Committee, ya patanaw ka bi psychiatrist, total damo man da psychiatrist. Basta acceptaron lang, hindi magdugay ko basta acceptaron na ni Doki ang salin si Gordon na pa psychiatric test. Kung na lang ang psychiatric test, ang psychiatrist niya na nag-umangin man si Doki para nga madula sa laan niya. Tiyamakon mo nga 9 billion ang kantidad na ipangatag ni sa mga health workers. Pila lang natag nila? 6.7 billion. No, nationwide. Di 6.7 billion, may 3 billion Newsline Romeng. Nga balanse. Kung mag-amo sini kanyos lang dyan, hindi may ara nga way matagan, kag amo na ginapabot, mareklamo pa. Oo, tiyang 3 billion na, kay deadline na kuno sang bayanihan to, sang June 30, hindi na nilang panagtag, ibalik na kuno sa DBM. Ano nang benepisyo sa mga health worker? Oo, tiyambal sang DBM, nya simple man lang na request man lang kamo why man kamo nag-request mo di mayad bala na ano ambal ni sang DBM sang OIC na bla subong nga si Tina Kanda Tina Kanda lingati why man sila nag-request follow up pwede man na ma-realign kay ina budget para sa mga health worker sa Newsline Romeng. Kaya mo man na dapat matabo kasi may deadline ina nga ginatagma ang gobyerno nga dapat ma-consummate mo ang transaksyon sa inang kwarta, dapat matapos ang transaksyon. Kag balik mo sa prescribed period of time, pero kung waay mo pa matapos ang programa kag ma-distribute pinatanan na implement, receive sample, ibalik mo gid na. Wala na request ko mabalik, na request mo lang pagit. Ano nga na-delay sila? Kay request nila, pizza 23 ang unyo. Tigin dali-dali man sa DBM. Gin-review. Gin-release nila pizza 25 dason. Pizza 24, white trabaho to mo. 25 release dason nila. Gin-pagwa sa DBM. Tira son nila for 3 days lang. Nga nagpreparar pa sila. Nga sa primero, why sila nagpreparar ng kadugay na ni bayanihan to. Newsline na Romeng. Bago lang silang prepara for 3 days kuno ang napagwa nila mula na 6.7 instead nga 9 billion. Why kuno malabutan? Kundi katonto. Alibay lang Newsline dyan. Kay kung gusto mo man i-implement na dasig na ganyan nga nang andang manug bakons dalom no.
Oo, Pagbuwas ang guidelines mo. Pagbuwas ang guidelines mo. Kung implement ko na yun, o release ang sa Region 6. Pag-release sa Region 6, sunod adlaw implement kang ipawang iya sa probinsya. Sunod adlaw sang sunod naman adlaw iya sa probinsya, distribute naman. Oo, Ito partner o continuous line dyan mas manahan o garing ay nila ginumpisahan distribute para sa legitimate mga baton. Pero may mga bagay pas na plano nga hindi pa rin pagtaoti sa dapat mga baton. Yung doktoran tayo, hindi ako ng diligro. Laban-laban gid amo na siling naton nga kun way madakpan, way mabuyagyag, no? Way gid mabuyagyag. Karon kayara na ginsilingan pagid sila ang mga regional director. Okay, noted. Si Romeng, ilang testingan taliwat nga mabalikan ang linya ni Continuous Line na Romeng Antonio. Sa mga listeners, mga viewers, balikan ta. Ang balan sila pagid sa Senado, sa Senate hearing. Si Secretary Duque, makreate siya sang committee nga mo ang magakiter sa mga problema. Sa regional, mayaraman dapat dason ang regional director, pakigangot siya sa leader sang ospital. Kag ang budget, hindi na pag-ipagi sa LGU, direkta sa ospital para mapapanagtag na sa health workers, ilabi na sa mga private hospital partner o Continuous Line Romeng, hindi na mabutangan lasang TL o kung mahulan pa ang mga health workers. Ang isa man sina Continuous Line dyan landot ka delay implementation. Kung matuod mo nambal sa Department of Health niya, tina-download na ilang kwarta sa probinsya, thinking ara na gitman na download na nalamon, pero pag-abot naman sa probinsya, ubo nga ang head sang probinsya, governor head sang banwa is mayor, hindi malikawan nga, hindi nila ma-implement, ay man gahampang na dinaiyang politika. Pati laban-laban tigin ng bala na gani sila nga monitoron nila, hindi sila nga magpa-aircon ng dasilap sina. Nga gahangla ng ilang mga soldado, no? Gaaway na to, sila iyaga pa-aircon lang, katapusan ulihi pa nila na process ang mga papilis, Continuous Line Romeng. Tatagan man sa DOS, kung gina-download din ang kwarta sa LGU, natatagan nila deadline, implement kung ginadayon. Kaya pag-intra ang inyo political interest nila, dahil kinahanglan may implement ko na dayon, dahil kinahanglan may liquidation ko na dayon yung implement nyo sa amo sino na prescribed period of time. Dahil yung YT timetable mo, pag-abot sa gobernador, pag-abot sa mayor, may politika sila, pag gusto sila kung i-release nila ang amuning banwa, pag gusto sila kung i-release nila sa amuning beneficiaryo, pag sino ang tawan, kasi sino naman ang hindi, amunang nagatabo. Dahil next month, ang Department of Health sa pag-monitor sinidere. Di mabala na to sa Agosto 25, may another Senate hearing, nagpasalig tis Duque mo, ngay i-submit yung mga ngalan to sang ginatagan na nila. Kay base bla may mga impostor bla, nga ginabutang to, kagway na ang makabaton, way nakabaton, nga dapat gibla makabaton tani na sang special rest allowance, base bla white baton, base line nga tao to, base iba naranas patyo. I-submit ya to kuno, para nga mga transparent, mabalan na to kung sino gay mo damang-damang kay kumayara dira, base gakwan ng alatrasan niya ni Continuous Line Romeng. Ate, umpisa sa buong hasta sa 25, galingin ulo ni Doc. Dalito, ulo ni Continuous Line dyan. Ang gani, Secretary Duque, gulo-gulo utak mo, nga haw? Gulo na yung utak ko, hindi ko na alam kung... Gulo utak mo, Secretary Duque, ti ano ang bagay siya, Senator Gordon? Marami kayong psychiatrist dyan sa DOH. Pagamot ka muna sa psychiatrist yung sa DOH. Amen. Continuous Line Romeng, amo to? Sabi siguro ni Doc, maluoy ka ng senador bla kung ano mga congressman ko na medyo mahangina na pa mga senador na hindi ka... Kita yagid, Senator Gordon mo. Kita yagid. Nakita yagid si Senator Gordon. Hindi insultuhan ba siya, ha? Ang si Gordon, batati mo nga,
magkuhan ka dyan, magdrama-drama ka, kung ano pa ka, ang sidana magdrama ka eh. Ladang artista nga mayad pag nimo mag-arte. So amo ni natabo ka punto sa ilang sinitiring. Di kung nagapamatin taga DOH, amo na nagpasalig na si boss nyo. Nga ilidaw nyo ng mga ngalan na sanggin pang lista nyo, kagatagin nyo na tanan ang sa private kag public nga mga health workers. Kainang ko ang COVID, ika mo managambal nga airborne. Kanyos line Romeng? Airborne, maring samda mo ka pili, kasi tawaan, hindi man drama. Oo, amo gani. Basta namon dyan sa peke, kanyos lang dyan eh. Why piyak bakon niya? Kung tuhod manambal ka DOH, kung na-download na to namon sa mga probinsya, ang kwarta, gina-presture man ang DOH sa ang sinot din ang ngalan, ipisurod sang DOH niya ang antayan tisyots. Inyo da mayor, why nyo pag-implement, ano na lahat pa dyan? Sino patawaan yung hindi? Sino patawaan yung inyo tao? Namit lang na. Amo na. Kanyos line Romeng, namit lang na kahapon ni Senator Miguel Subere, ang majority floor leader, as ang Panay Island, ambot kung anong plano sang regional director na dapat huya-huya siya. Ate, daw ay man na bayag ng regional director kung ano na sang DOH sa agency. Kung nabatian ko, batian ko man na yan ha. Damo man reaksyon eh. Ang nabatian ko di sa amon, di sa layo-layo, di sa sudad mo. Bantayan tayo ya. Oo, timakon mo nga. Basi kibot kapagid, no si saan? Sa sinitiring? Mo gidi. Aryo, inisyal lang niya. Ganis lang dyan eh. Kay man kung hindi, ganit ang pulpugon. Hindi man raad yan ang sang mo nga, kung di mo pagpubugon, di magsalat, tao, takbay. Oo. Garingay daw, halimbawa na ito, sang lang, kung hindi mo kinanglan pulpugon, hindi man makubra ko gagad na, hindi mag-function mo yan. Oo, ari pagido, kanyos line Romengo, buwas ko ni plastar. Nausisaan ang face mask kag face shield. 42 bilyon. 42.4 bilyon. Nga ang bilis ang face mask. May ara nga sa supplier, isak supplier piso, may ara 2 pesos. Pero ang ginpili nila 27 pesos ang bilog. May ara man nga face shield na tag 40 lang, may ara 50 ang bilog. Pero ang ginpili nila 120 pesos. Ti usisaan ni Senator Aimee Marcos. Base ko ng balo nila nga ning mahal ning kami ang quality. Sining garanti base man usisaan pagidlang magbutig sa mga ano nga kami ang quality nga naglain ng parang piso nagmahalin nyo ang quality mong yapon parehas ang 40 pesos. Pareho gede. Para nga hindi mabulabog, hindi mas skandalo ang tarso nga naga-procure ne, din kaya kita nga budget nyo, kamong procurement entity, hindi lang DOH, sa muna dapat ng procurement entity. Oo. Di, ginpabakal nila sa DBM to, DBM, ang may isa nakasangay to, PS, DBM PS tong panawag nila. Amo nagbakal, dason baligya naman liwat sila, din kaya kita nga mo naman, bangod to sa kayo, siklaw, nga nag-resign ng lawlaw ya. Hindi ko makamo ka dyan ng ginawa ng mga findings kagdaka na nag-inter sa hearing sa Senado daw hindi na makabulig sa statement ni Duterte sa amigo na. Daw na-rectify gani diriya si Senator Pacquiao na insakto ng balya. Di ko ni Pacquiao ko dyan, ni Kayan, taka di Duterte niya mo naman anko, rapos yung tarang timan. Sinatladan nga. Nagakapos. Napamatudan ni Pacquiao nga insakto siya. Ti sakto, diba? Kaya ragid nang hindi mo ito masubstantiate, pero ti sakto yung hambal mo. Mga pinagdyan nga na dito abogado, pero kung na-pretengkader mo, nag-butig laman kaliman. Buwas na ni plastar, ang face mask kag face shield, nga grabe ang presyo ya, nga, amot, kundi hindi nga supplier, diba si inchik-inchik naman eh. Sige. Basta amon lang kung madayon gid man nga magtagtagana yung sinubiri sa pike
diplamata namon, no, ang mga health workers especially, no. Diplamata namon kay why pa din matagtag ang mga benepisyo nila. Salamat kita magod may committee, may hearing ang Senado, kaya nabuyag-yag itanan kahit kung hindi magod sila base bukot-bukoto ng dadya kay mo anong report na nakabato na si Juan de la Cruz. Laban actual mga baton nada ang ila sini mga baton mga kabyanan. Amo ni ka newsline na kami aton madulong report observation kasi report ang mga update sa antikong mga expose sa national and local significance. Ayon mo nagya sa probinsya sa Antigua, kung instrumento na nagabalita para sa Iloilo, Newsline. Ingagawon nato ang report man sa atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo upod sa kay Roel Arbael. Kanyos line Roel, paliog standby. Kanyos line Roel. Maayadayad ging gabi kanus line dyan kag kanus line sweet dono kag sa aton sining mga kanus line nga nagatutok sa aton kada gabi diri sa Iloilo news line. Maayadayad ging gabi sa inyo tanan. Yari nang balita nga aton sa sang Iloilo aton sining ang sang birada simana o ko na ikatatlong adlaw no sang sining birada simana sang Iloilo Police Provincial Office kaga para sa kasayran no sang aton sining mga kanus line nga nagatutok diri sa aton sining programa kag sa aton sining mga followers and viewers no. Ang birada simana ginahiwat nini sang kapulisan sa probinsya sang Iloilo nga kung sa din ini naga-intensify no sa kampanya sang kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri no ang pagpangdakop sang mga wanted person no, especially ining mga most wanted person sa ila sining mga kabanuhanan kag ini sila mga wanted no municipal level or provincial level no kag pagpangdakop man no sa mga most wanted persons diri sa probinsya sang Iloilo sa ila sining mga tagsa-tagsa ka mga kabanuhanan. Kag ini pag paindis-indis man no sa mga accomplishment kag subong man o kon operational accomplishment no sa mga municipal police station sa 43 tanan no o kon 42 ka mga municipal police station kag isa sini ka city station ang component city ang syudad sang Pasig kag subong man no pag intensify man no sa kampanya sang pagpangsikop no sa mga engaged no kon involved sa mga illegal nga likoton especially ang illegal nga droga no kag subong man ang pagpandakop sa mga armas tuthang no o kuning mga nagabayular sa RA 10591 o kuning pagupot no sang illegal nga armas tuthang kag subong man pagpangsikop man ini sa mga nagahampang sa o kung nagahampang sang sugal ining mga pabulang kag subong man mga madjong no kon mga tungits man dira kag kung sa din sa subong sa status ang aton sining probinsya nga sa gihapon under kita sa modified enhanced community quarantine. Nagsubong man nung paghiwat no sa mga municipal police stations ang random checkpoints kag mga established checkpoints sa ila sin mga area of responsibility o kung sa ila sin tagsa-tagsa ka mga kabanwahanan. So moyad to no ang mga nagapanguna nga mga kampanya sang kapulisan no, sa probinsya sang Iloilo sa pag-intensified no sa pag-deliver sang operational accomplishment sa sining birada simana ang pagpagdakop sa mga wanted person, subong man ang mga pagpagdakop sa mga involved sa illegal drugs, kag subong man ang pagpagdakop sa mga nagupot no sa mga illegal nga armas tuthang, kag subong man ang hiwat no sa mga illegal sining nga sugal pareho sang bulang kag iban pagidra nga mga sugal kag paghiwat no sa mga checkpoints. So sa kabilugan no mayara na tanan 44 ka mga wanted persons no nga nadakop ang kapulisan sa probinsya sang Iloilo which is nga 37 diri ang wanted persons kag 7 gid diri no ang most wanted persons no sa municipal level sang ila sining mga kabanwahanan. So nagpanguna diri ang banwa sang Barotac, ang banwa sang Ahoy, subong man ang banwa sang Barotac Viejo kag Barotac Nuevo no kag Viejo no which is nga may tig-apat sini ka mga nadakpan no nga mga wanted person sa ila sini nga lugar kag
sang may duwa man no nagapanguna diri ang banwa sang Kabatuan nga may duwa sini ka mga most wanted persons nga dadakpan man sa ila sini nga area of responsibility o kung sa ila sini nga banwa no. So all in all 44 tanan ka mga wanted persons, included na dira ang most wanted persons nga nadakpan sa sining paghiwat no sang ikatatlong adlaw sang pagarangkada sang birada simana. So ang mga kabanwahanan man no nga may accomplishments sa sining pagdakop sa mga wanted, ang banwa sang Igbaras no, subong man ang banwa sang San Joaquin, kag subong man ang banwa sang Pavia no nga may duwa sini ka wanted person nga nadakpan, ang San Miguel isa, ang Bingawan may araman isa, ang Kabatuan no sa nambal naton kagina may arasin nga duwa ka wanted persons nga nadakpan ang mga duwa ka most wanted persons. Subong man sa banwa sang Kalinog gaganiway may tigisa man, kag banwa sang Masin may araman nga isa, then Pututan may isa man, Anilaw kag Banati may tigisa man, kag subong man ang Dueñas nga may isa, Balasan nga duwa, kag subong man ang Carles, kag ang San Rafael no nga may tigisa man sini ka mga wanted person nga nadakpan, kag Sara no may ara sini nga tatlo no ka nadakpan sini nga wanted person. Subong man sa aton sini nga kampanya no sa illegal drugs no, duwa sini ka baybas ang ginihiwat kagapon no dira sa banwa sang Liganes nga kun sa din isang nadakpan, kag subong man dira sa banwa sang o kun sa syudad sang Pasig may tatlo sini ka nadakpan man no sa paghiwat sang baybas operation sang kapulisan no dira sa banwa sang o kun sa syudad sang Pasig. And then sa illegal gambling may sa gihapon no 12 man gihapon ang mga arrested person, ini na sang Lunes no kag Martes no. All in all sa illegal gambling 12 na ang naresto sa duwa sini ka operasyon nga ginhiwat sang municipal police station sa banwa sang Gimbal kag subong man sang Tigbawan. Kag sa Uplan Tikal o kunto Uplan no tukhang kontra armas utang, ini nga pagsikop sang mga kapulisan sa mga illegal nga armas utang, either homemade o conpaltic, kag subong man expired ang lisensya no. May ara na tanan nga 13 tanan ka mga armas utang ang natigayon nga ma-recover sang kapulisan no, which is nga nagapanguna diri ang banwa sang Saraga kag Santa Barbara nga may tigduwa sini ka armas nga gin-turnover sa ila sang ila man sini nga residente. Subong man ang banwa sang Liganes nga may isa no kag Lucena nga may tagisaman nga gin-turnover sa ila sini nga armas utang sang ila man sini nga pumuluyo. Kag subong man sa banwa sang Kalinog isa man, kag subong man sa banwa sang Anilaw no nga isa man, kag sa Dueñas kag Batad, Carles kag San Dionisio nga may tag-isa man sini ka armas utang nga gin-turnover sa ila. By the way no, ang sa Batad gali duwa ini siya, ang isa expired no gin-turnover sang isa Manila ka residente, which is nga isa ka retired policeman no nga nag-deposit temporarily sang iya sini nga armas utang is because nga expired kag on process pang iya sini nga lisensya. Kag sa ikatatlong adlaw sang sining birada simana no, all in all 337 tanan ka mga checkpoints ang ginahiwat sa mga kapulisan sa mga kabanwahanan o kon 43 ka mga kabanwahanan no, naghiwat sang random kag established checkpoints sa ila sining area of responsibility. So sa sining ikatatlong adlaw 337 tanan ka checkpoints kag random checkpoints ang ginahiwat sang mga municipal police station. Kag sa duwang naton sining balita no, 5 tanan ka mga motorbangka ang impounded sang kapulisan. Ini sa banwa sang Dumangas no, na impound kagapon ang duwa sini ka motorbangka sa kayang 8 sini ka mga crew no nga illegal nga nagapangisda sa kalalawran nga sakop sang nasambit sini nga banwa dira sa banwa sang Dumangas, kung sa diin wala ini sila sang nagakaigo sini nga dokumento kon lisensya sa ila sini nga pagpangisda dira sa nasambit sini nga banwa. And then sa banwa naman sang Concepcion, duwa man ka motorbangka nga nagapangisda no nga wala man sang lisensya ang nadakop no sang municipal bantay dagat sang banwa sang Concepcion, kag subong man sang Concepcion PNP kahapon no nga illegal man nga nagapangisda dira sa nasambit sini nga banwa. Subong man ang banwa sang Barutak Viejo nakadakop man no ang Barutak Viejo PNP sang isa man ka motorbangka no nga impound man nila is because nga wala man sa nagakaigo sini nga lisensya nga nagapangisda no dira sa ila sini nga sakop sini nga kalalawran. So 5 tanan ka mga motorbangka ang impound no sa mga otoridad o kun sang kapulisan kag subong man sa mga municipal bantay dagat no. So for the meantime impounded dining mga motorbangka samtang wala pa sang o kun wala pa nakabayad sang penalty no ang mga tagiya sang sining nasambit sining mga motorbangka. So mayadtong madulong naton sining balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon. Ini ang inyo sining ka newsline, Royal Arbael para sa Iloilo Newsline.
Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbay atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. Sa mga listeners ang Iloilo Newsline, salamat gid sa inyo nga pag-upod ha. Ngayong gabi kay Ruben Asistido, Love Saberano, Jay Tanate Campos Sagrado, kag Vic Guardapis. Draman kay Eileen Andres Sorsano, Rovan Alave Adjo, Orly Cabalfin, Eda Joy Bono, Therapaz Raw, kag Pat Marshall. Kay Aileen na Bilarde, kay classmate, mayong gabi. Kay Cheryl Silauso Malones, kay Ship Captain na Roel Malones, yaman sa Sagay, mayong gabi. Kay Nangating, mayong gabi. Ano tong kay Doc Boy to? Opening? Dasiga? Sa mga Gimaras nun, may ara sa buwas, August 20 to 21, 2021 from 9 a.m. to 5:30 p.m. Opening promo, free consultation, free rabies vaccine, kag free deworming. Sa din sila makadto. Di na yon nga area. Kompleto ha. Anong exact location? Away pa Japon. Sa mga listeners, mga viewers, mga Gimaras nun, tutulan nyo magkadto kamo Santa Teresa. Tutulan nyo dang Jollibee sa San Miguel. Kundi aling ka sa Ordan, liko kada sa Tuo. Tapos halin kada sa Rotunda, mga 400 meters, 300 to 400 meters, ara dira ang bag-o nga clinic ni Doc Boy Galia. Ano ngalan sang clinic? Vetron Animal Clinic. Magadto ka sa Santa Teresa, sa tabok sina sang transmitter sang PTV. Kita nyo PTV, lakturan pakadto sa kwan Mangkupo Falls. Nan, ara sa wala. Ara da sa wala. Sa kilid lang gid sa balayan day Nining Island da. Kagay kay sa Pamilya Biniga, na? Pamilya Biniga. Ito Alfie Biniga. Hindi may kayuhanda sa una motor. Aralan das kilid ang bag-o nga animal clinic ni Doc Boy Ronnie Galia. So tutulan nyo na ha. So kung magalin ka naman sa Nueva, maliko ka lang da, liso ka sa Rotunda, mapawala ka going to Santa Teresa. Sana siling tana ha. Alin sa Rotunda kung Jollibee, mga 300 to 400 meters ang distansya ara sa wala. Okay? Amo na ang aton nga landmark. Amo na siya ang transmitter sang PTV. Transmitter sang PTV yara sa right side. So sa left side amo na ang klinika sang mga sapat da. So palihog lang kung sino dabi nga pila to? Ang makauna. Why man naputang? Kay open siya sa August 20 to 21, 2021 from 9 a.m. to 5:30 p.m. So free consultation, deworming and rabies vaccination to all cats and dogs. Pero may criteria for rabies vaccination. At least 3 months of age, in good health or condition upon presentation. Kag may araman sa nga ginote nga in observance with the COVID issue we are implementing face mask, log in. Face shield, kag physical distancing, dala ka mo alcohol. Amo na importante da. Pero ang promo open ni siya sa mga gimaras nun lang gid. So okay na. Kabay pa nga natultulan nyo.
So, mo na ha. Di mo magkalipat. Para nga makita ang inyo nga mga problema da. Kag mangin accessible sa inyo. May salakyan ka mo, may parkingan da. Pwede ka mo ka-parking sa tabok. Pwede man dira sa side sang iya nga klinika. Para makita tanan maserbisyuan ang mga gimaras noon. Wala na kita santinyon sa atong nga pagpangalagad. Dire lang kita kutob. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas.